Sabta naman naton ang iningab luhaton. May titulo ini nga, sticks in line. Pasunoron ang mga kahoy nga sticks halin sa laba, malaba-laba, kag pinakamalaba. Isulat ang numero 1, 2, kag 3 halin sa gamay nga kahon. Sa una nga grupo sang sticks, diin sa ila ang laba. Ine, o kon ine. Insakto, amo ini ang laba. Gani isulat naton ang numero 1. Sunod, diin sa ila ang mas laba o malaba-laba. Insakto liwat, amo naman ini ang mas laba o malaba-laba. Di naman sa ila ang pinakamalaba. Very good, amo ini ang pinakamalaba. Sunod nga grupo sang kahoy, pasunuron naton ang mga kahoy halin sa laba, mas laba, kag pinakamalaba. Isulat ang numero 1, 2, kag 3 sa gamay nga kahon. Diin sa ila ang laba. Insakto, amo ini ang laba. Diin naman sa ila ang mas laba. Insakto, amo ini ang mas laba o malaba-laba. Sunod ang pinakamalaba. Amo ini ang pinakamalaba. Gisulatan naton sang numero 3.